Lunok nga masobra 50 anyos nga nahamtang sa Iloilo City proper ginpautod. City Environment and Natural Resources Office paga-imbestigahan ang nasambit nga pagpautod sang kahoy. Nakatutok si Zen Kilantang. Naabtan sa news team si Manong Ernesto nga nagapanghimos sa mga sangasang kahoy nga ilagin sa rahe sa Dalan JM Basa City proper sa syudad sang Iloilo. Suno sa iya ginsugo lang inisang tag-iya sang duta nga magpatigayon sang trimming bangod nagkamang na ang mga sangasang lunok nga masobra 50 katuig na sa ila pader. Atiway man kami kuan mo kay trim lang hindi matapas. Trim lang amon. Oo. Kaya hindi magali bilog kita Hindi. nga manungaw. Kaya ang iya nga portion pawanan niya malang. Mo malang na way kabalokon ano nila basta pawanan na sa amon. Wala naman ini makahibalo nga ginadumilian ang pagpautod sa mga kahoy, ilabi na kunyara sa pampubliko nga lugar. Basta sa amon lang. Kinsugo lang kami nga tapsonde. Gasunod man kami sila kay bayaran na kami. Dugang pasini, nakulbaan man ini nga magutod kun tani apang bangod sa kapigadohon, ginsunod na lang sini ang iya amo. Ginpadulungan sa news team ang tag-iya sang duta apang wala ini sa compound. Sa pagpangusisa sa news team kay City Environment and Natural Resources Officer Head, Engineer Noel Hachanova, sa iya ihibalo wala sila maka-issue sang permit nga nagapahanugot nga ipautod ang lunok, ilabi na nga nahamtang ini sa sidewalk. Iya naman pagausisaon kag pag-aimbestigahan ang pagpautod sang puno sang lunok. Nahibaluan ngang DNR lang ang nag-issue sang permit sa pag-utod sang kahoy na nahamtang sa public kag private places kag mga proyekto sang gobyerno. Ako si Zen Kilantang para sa One Western Visayas.